sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:48. Sa liwat mayong gabi. Karong adlaw Lunes, Petsa 9. Nagapabiling kita sa bulan sang Agosto, bulan gyapon sang Tigkiriwi. Siling sa aton nga mga katigulangan. Nagapabiling sa tuig 2021. Sa Lunes naman liwat nga pagpangalagad sa inyo para tuntura sa kilandan liwat naman aton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sila nga correspondent. Sa liwat naman nila sa pagdulong sa pinakaulihi. Lapas na tipon nga mga police report. Blatter entry. Record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry sa atong sila kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang katimbang sa silinga palatuntunan ng atong silinga Patrol 2, atong silinga Crosswind Patrol kay na para galambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod, amo naman liwat gabantayan. Kag amo naman liwat nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Sa ano pa nga mga eventualities from where the action is, white naman ginapangayo, mata kag durunggan oras sa gagabihon, aksyon, John Diaz. Back to back sa aton nga piloto, aksyon, Papang, Dixon Tahom. Update sa pagbantay naton sa gihapon sa COVID-19. Breaking news, flash report sa mga balita nasyonal kag internasyonal. Ginatutukan ni Action ang Defensor. Obda magkita sa atong sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri sa atong nga IT expert Christian James Vinares.
Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo, sinalagad ang korman sa Silinga Palatuntunan. Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdirin nyo ako sa labilin isa ka oras. 10 minutos kapag pangalagad inyo Palatuntunan. Maululanon gyapon ang tiyempo, ang lakat sa ato siling panahon tungod din sa isa ka weather disturbance, isa ka low pressure area ang nakitaan sang pag-asa. Sa bahin sang Burungan City, Eastern Samar. Pero ining southwest monsoon amo gyapon ang nagaapekto sa Luzon kag pila ka porsyon sang pungsod sa Pilipinas. Diri sa aton sa Western Visayas, particularmente Bacolod kag Negros Occidental, maka-eksperyensya gyapon kita diri sang magulugal-umon nga sitwasyon panahon na may pagtupa sa ulan. Just what like happened ini nga hapon. Pero nagkulokal mama sila pagkatapos nga nagwaswas siya. Ano katulad sa humay. Pero ginariya lang kay mais. Muna ang sitwasyon sa lakas ng panahon diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental. Bulubintaha man ni sa aton nga mga mangunguma. May pag-ulan-ulan na at least bisan paano humok-humok ang duta. Mamalo ka kung naraka sa uba kung humok lang duta, damo kagin madumduman nga itanom. Kararuton man o kung ulotanon. So kung mapisan ka lang sa uma, magpatak sa ulan, pag nakita mga basa na ya ang duta, dalon niya na nga kalkalon gamit ang ginatawag nga sadul kagdara mananom ang aton nga mga kauturan. Ang atong yapon nga rejoinder kag reminder sa aton nga maka-aksyon. Maintain, sustain health protocol. Pag may tsansa, available ang bakuna, magpabakuna. Sabi na gid sa aton nga mga senior citizens, mga nanay, mga tatay, lula-lulo, para ini sa inyo ang bakuna. Ayaw na magduwa-duha, hindi ka na magpamati pa sa kung ano pang nabatian mo, do kahaladlukan, do kahururbaan, sa pagpabakuna, ano man nga klase sa baksin, hindi na ina pagsapaka. Takos kag dumdumon nyo na ang inyo ikaayong lawas nga in kaso, por kaso, why taman ginapangayo, kung matapikan kita sa virus, hindi kita dali-dali matalmaan kag madalman. Munang pinaka-purpose sang vaccine, kay again suliton ta ang vaccine, hindi garantiya nga hindi ka na matapikan sang coronavirus o anuman nga virus. Matapikan ka pero hindi severe, hindi ka matamaan, hindi ka madalman. Kaya nga mayunog bato ang lawas mo, kaya may bakuna ka na, may vaccine ang lawas mo. So muna sa mga olds naton, para ini sa inyo. Pag may tsansa, pabakuna gid. Ko ng Manila to, ang Luzon area, kung na alang-alang lang abi, kagaway sila nagpati ito sa Nagaokta. Pero bisan pag-anik na nagpati sila, ang turnout sa cases dito sa buong sa Luzon, sa Metro Manila, 40 na pagsaka sa COVID-19. How much more kung wala nila
lockdown ang pinaka mga lugar dito. Nagwala gin level up ang quarantine status. Siling gani isang mga eksperto niya, sabi niyo kung naululihi lang ang Manila patuman sang mas maidid kag hugot nga health protocol. Ay basi ko nagkatulad ta sang India. Uy, pura palayo lang. Maginasuka kag ginaluad ang mga pasyente tungod sang puno na ang ospital. Nevertheless, amo na siling ko. Diri sa aton sa Bacolod sa Negros, pasalamat ta kay way pa di so far sang case nga natabo nga may biktima sang Delta variant. Hopefully, way na lang. Amo na aton nga syudad sa Bacolod, Mayor Bing Lunardia, ang aton gobyerno provincial, Governor Bong Lacson, by all means, ginahimo ginilay ang pamagi to the extent nga gina-instrictuhan nila ang mga nagasululod diri sa aton ang naghalin sa iban nga mga lugar sa iban nga probinsya sa Western Visayas. Naya hugot nga pagpatuman sa health protocol. Ang ginahimo ina sa aton gobyerno provincial sa aton syudad, inatanan para sa aton kayuhan. Muna nga dapat sundon tagid ang health protocol. Bisan paano kung mabakunahan na ta, may dulo depensa na ta. Sa mga motorista, medyo halong lang ha. Una nga bahin sa ato sa pablakad, giradulong sa iyo sa karawan sang D3 Bayo. Hindi gid mapadasig sang pagpadalagan ha. Sa mga motorista ta ha. Maduludan lo ang aton pila ka mga dalanon. Labi na gid ang dalan nga himo sa asfalto. Ang ato na makapulisar kapatid kayo na sa Police Visibility Patrol Saturation Drive. Dugay-dugay. Curfew na sa Bacolod. Pasilipat ka mo. Last Jess. Pagpatak. Curfew na. Ang ato nga makapulisar garonda. Tiyo, glibot sa tagsa nila sila ka mga areas of responsibility. Po ang ato nga mga force multiplier, mga mapisan nga tanod, like tanod sa barangay Panokoy. Mga tanod na mundi sa barangay Panokoy, siyado ka mapisan. Ang ining porsyon sa atong kapapalagad giradulong sa kalawan sa D3 Bayo ang pinakabago garantisado kag epektibo pangontra sa kagaw nga nagahalit sa tawo. Lagi ni mga porsyon sa atong kapapalagad giradulong sa kalawan sa Dr. Alfred's Green Coffee. Puno sa antioxidant halin sa mangosteen kag green coffee beans na may essential vitamins kag minerals. Kag ginapabilin ang imo panit nga manginhubin tulukon kag ginapataas ang imo enerhiya. Wala additives ang Dr. Alfred's Green Coffee, wala preservatives, halal certified organic kag natural coffee sa merkado. Narekomendar naton mag-inom na sa Dr. Alfred's Green Coffee. Be smart, be fit, be healthy. Bakal ang Dr. Alfred's Green Coffee sa Negros Grace Pharmacy, Sincere Drugstore, Huacong Chinese Drugstore, kag sa tanan nga butika malapit sa inyo mga lugar. Kag ang iniman nga porsyon sa aton
Mula sa aksyon, komentaryo, sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippines Standard Time alas 10 in punto. Corfio na sa Bacolod. Ni Igay Baldo Amorin. Orik Ginaksyon Eric Insakto Gid. Ang pagsistrikto ni Mayor Bing sa Bacolod. Buligay tanan nga Bacolod no. Galing ni Marilo Kaili. Good evening Action Eric. Gam monitor always from Barangay 1A Manapla. Listening for Barangay Pandanon DSB. Nobi Magapan. Raman si Mikey Sumayang. El Javier, live watching from Quiapo, Manila. Keep safe always. God bless. Milili Oligo, Kagawad Timay, Kagmonit Lobaton. Sa Mambulak, Kasilagya, Monitor Man. Cecil Ferrell. Sa kay Ma'am Cecil Ferrer, na Monitor Magrisato. No? Salamat gid Ma'am. Vanessa Mayo, Jinky, Noel Amar, kag Alex Montesa. Kami ka mo ni Milili Oligo. Sang Tangob. Watching from DC to Region 4, Homes, Alice, Bacolod City, Rodora, Villanueva. Salamat gid. Sa kay Washington Sniper. Sir, good evening. Monitor ang ako ng amigo, si Washington Sniper. Good evening si Maser Kagmay lang nga pagpaurok-urok. Yo di Torta Qui de la Peña. Mayong gabi lang. Mr. and Mrs. Armando Cabiles and family dira sa Canada. God bless. Stay home para stay safe. Mr. and Mrs. Armando Cabiles and family. Vanessa Mayo, may gabi. Elizabeth Malaka Gamala. Mr. and Mrs. Fred Ninyan family, may gabi gid ha. Ga monitor gid sa aton. Salamat kada sa inyo sa nga pagpamati kada gabi ha. Vicente Similiano, niya good evening Action Eric Maulanon nga kagabihon. Butch Choy. Butchoy, may gabi. Lini Vanessa Mayo, present and watching from 10,000 Lakes, USA. Ligay Villares at Sivar, watching live from Talok. Ramon and Glosia Chivar and family, God bless. Lini kay Ligay Villares at Sivar, gamonitor gid siya. Kay Jinky Jalagdon. Jinky Jalagdon ginatamyaw yalan dira sang Mayo lang nga pagpaurok-urok. Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Doc Mateo Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Michael June, Siso, and to all families sa Barangay Pandanon DSB. Jinky Jalagdon na panamyaw. Ayos, sa kay Rodora Villanueva, DC2, Region 4 Home Subdivision, Bagay Alihis, may gabi. Jocelyn, maayong gabi. Ni Apple, may gabi nila kay ni Apple. Materesa de Rocky, good evening. Teresita Uritaw Kahuraw, salamat kindra sa inyo sa inyong pagmonitor. Sige, Sequares Action John Diaz, sitwasyon sa Bacolod, sa liwat niya sininga paglibot-libot. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa Action John Diaz, observation reports sa patrol. John, may gabi. Ang lamig ng simoy ng hangin. Okay na, naka-recharge na. Wi-Fi? Wi-Fi. Pero, mas masa kay puro may dala lang. Hindi lang magpaluya kay kung magluya kas na. Gadugang pag-ed? Dugangan niya pagina. Gadugang pag-ed? Dugangan niya pagina. Huwag ka mo lang yung bakal papang. Bisan ano kasakit Imni. ng toya, dira lang ng isi. No? Imni. Parang isi. Imni. Pero toya, ara lang da, no? Imni lang kakwa na. Biruka. Imni lang ka, no? Biruka. Biro ka. Ay imo ya biruka, ang imo ya biruka ang kay papang ya whiskey. Whiskey! Oh, Insakto kita, no?
amo lang bulong sa kinanglanong ni Papang Nixon. Amo lang balagay wala nagbakal bulong pero may nagtaya STL. Laban. Isa pa na. Oh. Amo na ang maayo ka tira. Amo na ba sa ibang wala nagbakal pagkaon pero may nagbakal whiskey. Wala nagbakal bulong pero may nagtaya STL. Kakadlaw ni si Nong Vicente si Milano dira sa check-in mong. Laban. Maayong gabi action na rek. Bo porte tunog na sa aton panahon no. Gani. Tanlog din talaga no sa hapon na akon mo. Sa sobra ka tanlog sa talan norte kag sub nagbalusay gislaw. May ano na naman, may nabiktima na naman sa Central Island, diri sa may barangay Tangob. Uy. Subong gabi lang, may nagdiretso diri nga sa lakyan. Ano ni, Mazda, balak sa nagduwag sang itom. Oo. Nagbonggo dito sa may Central Island, tumakan dito sa ano, GSIS. Uy. Di ba may mga Central Island na dira, pero tiway na dira sumak ito nga, no? Oo. Kay di siguro kamurot sa nagiya, ati bunggo ito Central Island, oh. Sus. Wasak ito yung iya to nga sa makina, dampi, aksyon na reka. Grabe. Di naggarabunggo, pinasan mo to siya. Oo. Gindala sa ospital ako mo na nga, ako hindi kayo na nagparudlagan, mo ginagpa mo daw, kung mo ginagawag mga corona sa gabi. Kung hindi ka corona sa gabi, ikaw ang hari. Laban. Ikaw ang hari sa gabi yun, ha? Ang Lord, nambala hindi kayo magpapirde. Nyari man di binungguan, noktakbuhan ka, isa dari ka MUV, bra, isa ka MUV, ang nagwala sa bisikleta, aksyon na reka. Oo. At nagtabok bla sa may interseksyon ng bisikleta, kadaasig sa mga madalagan sang auto, yun wala auto, ganun MUV ni siya, gamay bang SUV mga ka-aksyon. At way ko kita, dasig ko na madalagan niya, kabalo ka kung danlog, basta dasig ko madalagan mo, gulpi ka prino, daw hindi na magkagat ang prino, may kununto mo nagkakagat sa matahom nga lawas kay gaungot niya pero kung prino ya di sa batanlog ginawang kaya no basta dasi mo pagpadalagan kaya dapat inainay lang gid kay kabudlay sa naton nga panyempo ulanon nga ano na basta kani gabubong ulan dapat ano lang imo nga pamingsaron ng kalma ka lang na Kalma. hindi ka mag dali-dali kay basibla kun matapakan mo bulang mo ati dislas agad no kasi driver ka niyo kapawala lang bisan la pasero importante ka barang isya no mga taga OTPJ daw smile lang importante malipayon tayo ano nga plate number ni man may taxi kami din nga pod no karon nga gabi action ni Rick bao iban guro pulong sa kapoy lalo ni subong abay do ka kapoy sa kay katugnaw daan sulusat-sat tabi may naginaminom subong gabi action ni Rick ang information ay nagilinaway sa tanay sa tangga ininom may nagtimbre di sakon ila ginaway ano ay kuno amo kay sus na ano man ang away laman good likely no kung ginaminom kag wala kamot no kag kung ikaw pabi ka pasaway kay ti madamo kulang kagid dapat gid ako nag ano kada kung wala ka chip in pero pasakay ka mo na sa dapat ya di ba pang ay isa pa na no kung wala ka chip in pero pasakay ka no kung may chip in ka inaguro may ano ka ba na, no? May kinamatarong kadala nga daw magproblem simple. Pero kung duway ka gid may binulig, di mo diguro ano ka lang danay, makurkalma ka lang da. Talagiti ko mag nilabutanay kay mo na ko di isla man nga storya. No, kay ti ina nga storya na yan ako naman nga palaligiban. Along sa tumakakson na especially kung gabi blaga pinauli. Sang Sabado nga lang sang gabi ang report may ginuldak naman dala sa may circumferential road. Babae, action ni Rick. Okay. Sang Sabado, sang gabi, mayroon ito dong batik ko, suspect, doon nadakpan. Sa dina. Doon ay tingin tandem na naman Ding area na. Station 6, no? So, mong gabi, o timbre dito sa kon, kinalata da sa may backup 6, may action dyan po sa nalig. May babae na naman may ginuldak dito sa conferential. May lang kay nagakanda kami sa Station Drive, nag-checkpoint kami sa Porok DM, Barangay Takuling, nakapakibulig sa tanod ang biktima. Tingin ni pabalo kami amo to i-flag down amo ng motor, ati dakpan gisla, bitbit man nila kutsilyo, kaya ay sa mong kutsilyo dan. Ang armas do budlay sa mong kita armas sa hold panay, klabanan sa mong gamit nila kutsilyo, no? Ati dapat ito magka-aksyon dira nga ano ginhalong gid. Kay budlay nga ran sa mga panahon nga kung magpinagusto ka na karikaw lang isa galakat sa daladona pigado pangadaan amo na ba nilang tig kiriwi
Kaya wala labot, gakiwi ang bulsa, gakiwi man ang gakiwi man ang babasang iban, malamal lagi sa buong daan. Iba niya ka, pangitagin niya sang simpo, pangitagin ilang kinanglanon. May lang na kung sa papangka, kay kinanglanon ni papangla, ay na yan, ha? Bisan lang kwarta, importante, may ayag lang, wag yung problema. Pero kung iban, kinanglanon sila yung kwarta, atid ako ginaya nga proligiban sa iba. Naman obra nila, no? Sunto yung papang, isa lang yung kayag, may problema, mong, no? No, action direct. No, dapat sa tunang action halong. Labi na ako nagpauli, kagabi na. Hindi ka ganda, pwede pasugat ka. Kay kadelikado sa panahon. Dapat pulo pasugat kay especially kung duwa kay kasarag, ibato sa mga malain nga elemento. Yung aswang ba akong gabi, nga galupad ng golpe. Sa mga gulom, kagagulpe lang ka tayo konsilyo. Mangkil nga pwede katalong. Sos! Disgustion. Dapat sa tumagagsyon, anong sila kung kagabi yun, no? Mayon sa mga suspect ni, isulod sa basurahan, kaya ipalibot, sa babaw ng truck bala sa APM, di o? Alam ka pa ako sa basura, sa may downtown, sa may daan nga City Hall, na may barumbod sila ang mga basura, di ba yung pang punsok sa sulod ng basura, ilabot is babaw ng truck, para magbinaho, sa sulod yun, no? Rin din sa wag, pangakot ng IPM, importante na hakot, no? Kaya sige, para hindi magbaho dari ang sulat sa Bacolod mga ka-aksyon. Nagpulotalitin na naman daw walang tatmiyaw, gapolitismo ng karangitan na ito na. Dapat sa mga ka-aksyon halong gid. Paragid sa mga proteksyon sa galingon, payong, kapote, jacket, kalo, hindi na kita pagalimtan na kaya medyo gapolitismo kada gabi ang aton nga panahon mga ka-aksyon. So far mo na, no? Ang pinakaling sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod karon ni gabi mga ka-aksyon. Damo pa may mga taxi pa, may mga di pa nga jeepney pa, ano ni home site. Home site ni Goro, ay Santa Fe. O bus ng Santa Fe nga biyahe. Punta Taytay, mayari pa. Marami ka biyahe pa punta Taytay. Pero do wala na Santa Fe, no? Aksyon na rin kag-iban. Fortune Town mayara pa. Ang silingan to mayara pa man, may nakapila pa diri. So ay gid na pagkakulban na ato mga ka-aksyon. Anyway, curfew na. Curfew na, sulod na. Pagbakulon, kami na pulis, ginagawa sunulod sa karon. Dapat sulod siya doon mga kakson, mga ginikanan, doon sulod sa bayan ang mga kabataan. Sunod na sa tagsa sa mga puloyan. Mga kakson, so far mo na, ang pinakaroon sitwasyon sa palibot ng syudad ng Bacolod. Sa mga gabi mga kakson, maraming kita nga naglalambiyong sa pinakamadalanon sa palibot ng syudad. Pero sa totalan ng mga kakson, tandaan nga isa sa marasyon sa pagtugas sa malatian sa Tunlawas. Ang mga paguyan ko ng pagdubo sa antonym function. Sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kina sa John Diaz sa there you have a sitwasyon sa Metro Bacolod. Sa palayo nga paglibot-libot sa ato sa Patrol 2, balikan na karon sa Action John Diaz sa Dugarism Action Balita. Ang report na Action John Diaz, giradulong si Sakaruan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago, pinaka-epektibong herbal supplement. Nagabulig limpyo, babakot ka nagabalansi sa sistema sa aton siningalawas. Ang sekreto pa sa Evergreen
Unahon ta ang report live gikan sa area sang Silay, Talisay. Ari siya. Bisa nagaulan pero ti nakalupad. Naglupad para makuha ang balita kana hugpa agod i-report ang iya balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Rofo, aragit dita sa report. Rop, may gabi! Yes, sabay kami aksyonaray kag sa tuman si mga ka-aksyon. Bao kaluyan man! Naman. Ang unto ko! Gano? Sabi ko ba, sugpon nga sa akon nga way nagasakit? Ama ka po ni Papang Nixon, yan to sakit man. Oo, kasakit mo nunto ni Papang po siya, waswas na ekonomay, ariyan ni kung mais mo. Oh, bao. Oo, imo ya? Siya, ko niya, kaluyan man ah. Kaluyan man? Kaluyan man. Siguro mo, ragyapon? Nagapon. Te, wala pagabot kay? Mabayami daw magsakit ang imo blang unto, dalabla pati mo ulo mo. Ay, sos, bilaw mga lawas. Ay, abaw, just, abaw, wala ka dakpon kung maano ka. Daw matuwad ka, daw Wag ka na, nagidlang mo. Tanang mga lawas. Tanang mga lawas, Rop, duway galangot. Oo, gani man. Ay, Tapos kuburingot ka. Ah, laban eh. Oo, hindi ko magburingot ka nga ron. Ako hindi ko pwede magburingot. Ah, okay ka lang lagi tsura mo magburingot ka. Lulingot ka lang sa magburingot ka, Rob, lulingot ka lang sa bukan, bukan. Kita ka sa bukan sa lubi na ano mo na. Ano mo ka? Ay, nakarang bulan. Oh, amo na sa. Ha? Amo na sa gwa mo kung magburingot ka. Amo gani. Hindi ka na magburingot para nga daw steady pulse ah. Amo gani. Ginagtingwaan naman na gani. Oo. Ibig kinano, minanong sumukabugnaw sa dakbanwasang sila, kaya man nagpulan kay na sumugod oras 4 takla sa hapon, gabi na iya ka mag hula ba ka namin kabugnaw, kachimpo. Gani? Oo. Baskog da? Obo, pero baskog yan dili area ya sa babo pero sa Bano Kagina, din di magiging tanto ka din di magiging tanto bla ka baskog pero sa may bababaw niya pero baskog. Ah, okay. Ang iba niya ba mayo? Ang gabantay lang niya tubig sa ulan, ay ba? Damo? Nakapamunlaw todo. Laban eh. Yan na namin sa ulan. Makayuyo nga sige-sige. Wala namin paligo sa ulan. Oo. Hindi ka ba tama? Nga o. Iti pulmonya eh. Pulmonya man o. Oo. Pero kaso kay namin ang tubig iya sa ulan mo. Paligo. Oo. May nabugnaw ginaya kayo mo. Bulong. Bulong Sa Bulong bulong sakit sa untoy kaya naligo kaya pag ulan na o. Hindi ka na magsulay. Kasi ulan naligo kaya pag ulan kaya nasa silay kaya para makuha sakit unto mo. Tapos nga kung mo, suksok ganito dayon, magsuksok ka kaputi, ano man nakapipi ka man. Masalaga pa nga kwan, napipi nga kwan, nga frontliner. Nagwapo sa imong mga kwan ba, nga attire ba? Masalaga frontliner, blaw. Talaga frontliner, galakat. Oy, dito mo, totoo nga, dalan mo yan. Unang lain na. Ayo. Sus. Pero kaya mo na sunering, kasi maglubog na ang simpo, pero subungan lang matuto, ay pero kahapon may stopping incident nga nagtabo din sa mga residents ng Silay. Kahapon mga alauna, 15 tak na sang hapon sa may Purok Acacia Boulevard, Barangay Mambulak, Silad sang Silay. Sa din ang biktima sa pagbuno, ang magigila kay Joel Coronel Aton, 37 anyo sa Parigon, may asawa, pumuluyos na bitan iya nga duog. May pila sa niya tuga sa pagbuno sa nawala nga bahin sa iya sa nga ilok, kag sa nalikod nga bahin, no, sa natuo nga bahin sang iya sini,
nga likod. Mm. Ang suspitsado ginkilala kay Perlan Pabon i Esporas alias Landoy, 24 anyo sa paligon, may live-in partner kag pumuloy ini sa Sitio Barabacos, Barangay Mambulak, diyan mismo sa siyudad San Silay. Sa inisyal ng investigasyon ng Eric, no, sa biktima nga ginhagad siya sa nga suspitsado sini nga maginom sa ila sini nga balay. Pero nagpabaliba dining biktima kag didto nagtuaw mainit nila iya nga pagbaisay. Diyos. Kag hinaligid lamang ginbulo sining suspitsado ang biktima sa makaduha ka bisis gamit ang wala pa may baluan nga kung ano nga klase iya sang armas iya nga patalong. Uy. Kag yon nagbalagyo ining suspitsado. Samtang biktima naman niya, nakapangayo sa bulig sa mga pumuluyo para madala ini siya sa may Teresita Lopez sa Provincial Hospital para sa kaigo man nga pagpabulong iya. No, kaga ang ato man si mga kapulisan, wala man iya mag usik sa jimpo, gano'n nila iya. Dali man nilagay pangita ining suspitsado, apang sa subong nagkapabilin at large. Section Eric. Okay. Sa tiwala madakpan sa hindi ka na kaso, dyan follow up na sa katapos sa Investigation and Detection Management Section sang Silaya PNP Station. Aksyon ka dumdum ka itong nagligad yan nga biyernes at itong vehicular accident lang 5 ng motorsiklo kag duha ka 5 motorsiklo sa di napatay ito lang Gabusong, Oo, ang development to? Itong development ang pamilya gidiya sining babae nga napatay nga nagabusong nga si Azel Alvarez na kuan gid disinido gid magpasaka iya sang kaso sa kay ining driver sang Suzuki Raider nga si John Carl Saldo, no? Pero ang problema sini kay ining si John Carl Saldo ara pa dira hasta sa karon iya gipadayon pa nga gilabulong dira sa may Crossodoxin na Montebello Memorial Regional Hospital. Tungod daw may Baldaduman sa iya sining ulo daw kwansan daw sunod diri sa aton sini nasagap sini nga iya sa buong latest medical bulletin nga ulupirahan gid siya kay tungod sa iya sini nga pila sa ulo, no? Ay, delikado na. O gani kay bako mo nga kunang taon mo sa CCTV gabaga ang dalan sang prino yang nga mahingataw nga hindi lang malapot ang tani ining nagayuton nga babae, no, nga may angkas man. Ini si Isel, pero tungod sa kadasig sing ila sini pagpadalagan nalabot gid ang ining nagaangkasanay man. Sa tinaglabog man sila sa duha siya sining angkas kag may mga may mga kapilasan man, pero suno sa ila sa pamilya sini disinido gid sila magpasaksang kaso reckless imprudence resulting to homicide action, Eric, no? So, mga subok-subok man, kiti, nagkuhan mo gid, masalin natin, basta Pierre Bernes gan, so, halong gid, Gani. Kiti, natabuan Pierre Bernes mo. Ang mga balblas ang mga tigulang. Sino tigulang man, Felix man lang yung tigulang, si Action Fred, Hindi na tigulang, kung nga hindi maghalong gid ka mo, basta primero nga biyernes. Kadelikado. Oo, miskin di man primero nga biyernes, basta sa dadlo nga tanan, halong lang magpadala kam kapin pagig kung magdala kam motorsiklo kinahanglan depensa yung pagmaniho sa Action Eric, no? So, wala maging iya sa dalagko ng mga balita sa siyudad sa Talisay, matulutawhay, matulagi na, may nagrally, muna na ito sila, hindi na ko sila, wala. Why na to sila? Why na to sila? Tapos na to, So, tuloy sa siyudad San Silay. Masing natin, pasalamat kabay. At sa magagabog now ang Chimpo.
Direkta sa sinansang siyay. O, may greetings na ganyan na yun. Kami talang si Dako Quinta. O, kapolit. Ginsok mata, naging ko pag-inay. Sino? Si Dako Quinta. O, kapito gino. Traffic enforcer to? Hindi ang Sino? traffic enforcer sa mga kukuya mo. Oo, sino to ya? Ang traffic enforcer. Hindi. Si Damot na kilala. Queen Cabla, suna. Ang ano? Sige na, ang naman na muno, na bago ng bla, suna. Si Dako. Oo. Ano ko no? Queen ka. Oo. Si Gapon, ito man si Police Corporal Jeffrey Redublo, siyempre. Okay. Si Rita Bolivar, si kagawad yun, Bilonyo ba, o ara, gito. Magkitaay kami nga duwa siya, Rob, salamat! Ikutin mo, yung mo na yaw, basta premium mo gab monitor ka permit, hindi ara gina yaw, ginalin natin, action review, gina to, action direct mo. Sino? Ginawad yung Bilonyo. Oo, ato na ya. Limuti kagawad, ba kita da? Mga mo si kanina, limuti kagawad, ba kita da? Matik ka na. Matik Ano ka gusto na. mo klase? Matik ka na kagawad, John Milonyo, matik ko din na. Sila ni nung Bobby Munoz, na mga listener, si Bobby, nung Bobby Munoz, listener ta sa Talisay. Oo. Nan. So, kung isa-isa, kung mula na di, kaya kiti amat-amaton talaga, kung dayon gina pambugno, salamat! Wala yan. Salamat man. Pagkag salamat man, siyempre, wala magaling sa Action Radio. Gani. So, direkta rin sa Ciudad San Sinay para sa Action Night Patrol. Ako naman sa Action Grupo Dita Junior. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat kinaksyon Rofo Dita, live report kasira sa Silay Talisay. A report na aksyon Rofo Dita, ginadulong sa karawan sang life extension. Libre nga medical check-up, loan.
Kami gabi sa mga aksyon sa aton man mga balitang sunarek diri sa norte nga bansang probinsya. Pag nag-occidental ba nagtupa ating ulan sining kapuno no? Do medyo kwanto kay na, medyo madugay-dugay man siya nga nagtupa ang ulan ako dahil kag subong sinay basa ang karsada ang dalan. Ate sa sinaya gabihon nalungalong lang labi na po mga naka-shot nga drive sang single motorcycle kaya man delikado din kay ang aton sini nga karsada medyo matulutan lang at sunarek mga sa pagtupa sa ulan sini gabi pero subong ti ara na hulaw-hulaw na sunarek ka ang ulan kaina pa mga takna alas 8 naghulaw na ang ulan diriya sa norte nga bahin siyang probinsya sa Negros Occidental. Sabta ka mga nabitag tunarek, gin-release na kaina, hindi lamang nga hapon ang 5 talaga mga persona nga nagrinambol sa bakin sa Hacienda Carmen, Barangay Daga, kag sa 5 nga ini, duha ang mga pilaton matapos nga may mga agis ang lampos kag subong man mga bagras sa ila pag dinumugay na sa lugar. Kaya matabo ang pagrinambulan ay kagahon at kumerek sang kagahon ini natabo sa Domingo kag ini siya alaw na imedyan takna sang magpangayo bulig si Kagawad Oscar de la Cruz. Kaya magdarman sa natabo nga komosyon kag ginagamo Pamaya Hacienda Carmen, Barangay Daga, Siyudad sa Cadiz, kagin pagdakop sang kapulisan na. Kapag responder na Police Staff Sergeant Luigi Olvido, kag Police Corporal Rolly Opinio, forman ang mga ibang pa mga force multiplier nga mga CBO o Civilian Volunteer nga nag-upod man sa patrol nga ka-duty that time, di pagdakop, Inisanday Wilfredo Ciliado, 31 anyos, Ginel Ciliado, 39 anyos, Archie Ciliado, 24 anyos, magpalakaitsa. Magutod ang mga tatlong in-encontro man ang mag-amay nga sanday Jory Bail kag 48 anyos kagining si Jeremy Bail nga 23 anyos sa muna sila duwa ang pinason nga gindala pa sa Cadiz Emergency Clinic agud madapatan na ang pagbulong pero gindetain ginislag sunerek ka. Yan pa kamayo nga ini siya i-refer sunerek sa barangay at kaya ina na-release sila halin sa custody sa Cadiz City PNP matapos ang prescribed hour of detention. Tigin refer sa barangay ini depende sa ila kung anong ila to nga pag-inusayay pero kung kainagin ang balan sila sa District Officer of Duty nga si Police Executive Sergeant Rimando Flores nga tikon mag-away pas laliwat yun yung instruction sa nga hepe nga si Police Lieutenant Colonel Rocky DCR nga ini sila pasakaan na sa kaso. Nga sabihin na kaso nga alarm skandal at ang ila da bala nga ginahimo da nga paggamo sa lugar pasaka ang kaso ni sila pero kasi referable pa man sa barangay kamo na nga husayon sa barangay nga ang mangin witness sila number 1 ginang Kagawad mismo sa barangay Daga nga nag-responder dito Kagawad Oscar de la Action Erika. Sa ibang talaton nga mga balita Siyudad sang Sagay ning online sabong Black Erika. May tatlo naman nagkaladakpan kaya man ang isa ka lugar daw ginimo na lang teleponan sang mga nagapustahan na iya sa bulang gabalantaw lang sa TV. So ang operation nasa immediate kabi sa to tinalig nga Sabado ining tatlong nagkaladakpan kay na naginasikaso ato nga mapasakaan sang kato sa Purok Santan, Barangay Olsagay sa among siyudad. Mismo sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Albert Singh, ang gipangdakop mo siya Manuel Likigan, Manyali, Sekretaryo sa Gidad. May asawa kag residente sang Purok Bunggil sa Barangay Olsagay. Ang gindakop pagin ginkilala kay Cesar Liena Jr. Otson
48 anyos de edad, residente niya sa Procotons sa Barangay Olsagay, kay gini si Gilbert Lee Diaz alias Joy Joy, 35 anyos de edad. Soltero sa Purok Rosas sa amuman nga barangay. So, ang iban, palalagyo mo tapos nga ang pulis kay may-ara magalisla daw silbi bila action direct lookout, no? Nga kung may-ara nga may ma-obserbahan sila nga daw halimbawa raid kay pulis at hatag na yun siyang patunda man to nga may-ara nga pulis. So may nagar nga isa ka cellphone kag ang kwarta nga 300 pesos nga muli ang ginagamit niya ang ginapatyan nga bit money dito. Gini may ebidensya tingin gamit agad nga ma-file ang kaso. Digo gani nga diri na butang na confiscate at sinerek ang gingamit nga gadget sabi sa cellphone daw kung ito gingamit ko nga online bulang nila na. Again, confiscate siya kapulisan. So, ang kaso, sa Gyapon, Republic Act, ako na Presidential Decree number 1602, sugal Gyapon Actioneric na sining illegal, ako tawag sining online sabong. Dati, siguro, hindi mo na illegal man na kaya ragan siya online. Pero ang pagpustahan ay illegal. Kagang sunggit nga, ay isko kagway kalo, nga lang sa kalugar. Kaya nag-disturbo. So, nirekamak mo, disturbo man sa mga pumuluyo. Basta kung may mga bana, mga hindi pa makapakuli kay makanto ka magpustar la. Kaya mo nang isa, siguro, sunerik natin nagpatigayon sa raid ang mga katapo sa kapulisan. Kaya na gina-follow up naman na ibalang operation, malas na 40 tanggal sa gabi, isang tinaligdan mga Sabado, may 5 ka mga persona, ipaningakop, malanday pulis, Lieutenant Colonel Albert C. Ini nagpatigayon ya sang illegal fishing gamit ang kompresor, kasi violation ini isang sining Republic Act 9106 ang Sagay Marine Reserve Law nga ginpasar nga layi sa tong congressman pabla ang aton sa the late Governor Freddy Marañon. Siya ang author sining layi nga ang kanagatan diri sa syudad ng Sagay. Mahimo siya nga mangin Sagay Marine Reserve Law. So, hindi pwede gidya mapanagatan kaya kinanglan nga padamuon ginisda dira bisan pa iningi mo gamit kompresor ang ilan na ginahimo pag salong dito gamit ang kompresor madala sa panabla kung isda dira na ginatiro galing kahit hindi gid pwede dira solas na 40 tak na sa gabi tinirigyan nga Sabado sa panel area ang ginpagdakop amo sa Jubel Villarin Iwayan naman boat captain kay 45 anyos si gida presidente sa Purok Magay sa Barangay Molocabo gindakop man si Ronel Muñoz Buhol 48 anyos ang Purok Puton sa mga barangay si Bernardo Iscarda Artelo 51 anyos ang amuman nga lugar Vicente Brasa Urot 44 anyos ang mga lugar sa Procotton sa Barangay Molocabo kagindakop man ni si Deljon Carton si Belen 20 anyos yung edad sa Purok Magay sa amuman nga barangay sa Barangay Molocabo ang ila siling nga violation sa nasiling naton sa under sa Republic Act kini siling nga People of the Philippines versus siniwa nagkalalakpan sa Republic Act 9106 ang confiscated nga mga item amo ang ilas nga pambot nga may kama nga engine nga may 18 horsepower nga more or less nagabili sa 25,000 ka pesos ang compressor kag hose nga gina-estimate man nga nagabili sa 70,000 ka pesos ang ilas nga flashlight estimated mga 1,800 pesos ang bili ay mga improvise pa sila to nga pana kag ang tatlo ka pares bala sa ila sini generic nga inabutang sa TL kung magkapakapak dalom pero paritanan ini ang ara karon sa custody sa
sa nga amo sa otoridad diri sa bahin sa syudad sa Sagay. Gin turnover alas 11 takla sa nga gabi sa tinarik lang nga Sabado sa isang Sagay Marine Reserve office po ang mga ang custodies ni Bantay Dagat at tulik agarad ang mga ebidensya. Kapar, muli nga tumutulong nga mga balita, report natin dari sa may syudad kang Cadiz kag norte nga ba sa probinsya sa Negros Occidental. Salamat ang sunere, 8 na lang ang active cases syudad kang Sagay kag 16 na lang ya. Okay. Ang syudad kang Cadiz Action Erica. Very good. Agno po na gid actually kita sa probinsya daw gintagaan na kita ka tawag sinigali commendation sa nga doon nga Department of Health sa Region 6 tungod sa nubo ng kaso kag nagpakontribute man ang syudad sa Sagay syudad sa Cadiz Action Erica kapag panubo sa kaso. So, inataran tungkol man sa paghatag man sa tuwag nga kooperasyon sa mga pumuluyo sa bahin sa COVID-19 minimum standard or minimum protocol kag aton sila nga palain nga vaccination program diri man sa amon sa norte nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Tamiyaw ka lang ako na si Cap Madeline Diaz, si nagapamatigid sa Mr. Jonathan Diaz, ang atong nakilala si Mon Beauty Delmo, kag subog man sa kay Mama Steve Flores dira man sa Hong Kong nga nagapamati via Facebook, pamati man sa aton si Toto Albic po Hinulan, man niya Councilor Bambo po Hinulan, kaya tiga pa urok-urok islap sa Amerika sa pagpamati man diri sa pagdulong sa mga balita. Migo na itong Green Javier, diri sa may Barangay Sikaba, abot doon, kamusta na ang punong na, kaya daw lagpo na ko ng pasayan kag Bangros. Kamusta na sa mga pasayan kag Bangros ni Migo kag Green Javier. Kag tubog man siya kay Toto Jules kag Migo Naldo Bakruya dahil sa Power Dream nga nagapamati mo si Pastor Melvin Villanueva. Migo noy manggubat kila nga pare William Priat sa Tamyaw Toto Jules Iday Basangko paring George Ma'am Edna Gonzaga na pumati man sa aton karon nga gabi. Direkta dire sa Kalamtangan, sa norte ka sa probinsya, sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Diri sa aksyon, Roger Gutin, report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid aksyon na Roger Gutib live report gikan sa Northern Negros. Tamiyaw lang ni Kagawad Elmo Amit si Sir Rioben Tampos. Kanya regards na ko kay Sir Rioben Tampos. Ang panamiyaw na kay Kagawad Elmo Amit. Diba? Puertis Kagawad Elmo Amit ha. Iguay mga muguli ni Sir Rioben Tampos. Cory Bidaha sa Kuwait may gabigid. Ang mga asawa ko dira si Susette sa Gardenville kang amon palangga nga si Martina Santiago Olea. Ari na kay Ernesto Paul Parino. Jane Ramas may gabigid Jane Ramas. Kami ako lang dira si Fred. Kapamatigid siling ni Lolita Fabila. Mga nila nga pagpaurok-urok. Kabalik ang news report tutunan. Pagbalik na to, balik ka report sa Patron 2 with Action Jan Diaz. Pagkatapos na sa ito importante nga mga pahibalo. This portion is brought to you by pamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ng dala inspirasyon aksyon radyo bakod
sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pamatian lamon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sagsang anong nakalintangan Responsable na pagbalita Pagkain na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom Naka-celebrate sa ila ika-50th Golden Wedding Anniversary. Alin kay Sir Noel Amar.
Sir, may gabi dira simo. Wag kita daw. Sir Eric, tamiya ko lang ako nanay. Happy birthday, 93 years old. Oh, puwerte. Makalabot na nga edad. Salamat na ni Action Henry, no? 23. Makalabot na ni 23. Kilala ko pa niya, ako yung stock ko na lang 100 na. Ito pre, 100 edad, magabalik ka na sa pagkabata. Ang mo ihi, inainom mo na. Kay Lola Beatriz Ninto Londres. Kaya sa akon ba na nga si Eddie Nalang. Sang Miagaw, Iloilo, August 10. Buwas. Alin kay Ma Elena or Maria Elena ni Nalang. Ayos. Sige, malikata sa action dyan sa patrol. Sa isa nga final report. Action! Night Patrol Field Reports! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action dyan sa balik report, please come back. Apat ka mga matag-as nga mga opisyalis kung ginakabig lideres ang Communist Party of the Philippines, New People's Army o kung CPP-NPA ang gintayag na nagsungka sa mga militar aksyon dito sa Negros Oriental. Ginkilala ang mga nagsungka nga Sanday Alias Hango Cagarias J nga pareho miyembro sa Regional Striking Force o kung RSF sa Komiting Rehiyon Negros Cebu Bohol Siquijor o kung ang KRNCBS. Nagsungka man sa mga otoridad si Alias Rodel nga ginakabig Vice Squad Leader sa Squad 3 sa Negros o Northern Negros Front. Kaya ni si Alias Pong Squad Leader sa Santo Anay Southeast Front. Kaya sunod rin sa mga otoridad, ining Southeast Front sa New People's Army ang nadismantol na o kung naguba na aksyon erek sa ating mga militar. Ginsungka man sa mga ginaligar rebelde ang isa ka kalibre 45 nga pistola nga may 22 ka mga bala, ka kalibre 45 nga rasotang nga may 6 ka mga bala. Sunod kay 11th Infantry Battalion Commanding Officer Lieutenant Colonel Roderick Salayo ang pagsungka sang apat ka mga rebelde ang nagapatimaan nga naguba na ang grupo sang mga rebelde aksyon Erika. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat dyan sa mga report by pahabol at amya ko lang dira si Papa ko Edmundo Claridad sa Tabunan, Bago City. Kapaurok-urok gin salamat kita. Rin kay Edeline Labrador Claridad. Ayos! Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimanon aksyon at patra program. Lunes kiti siya magatakop balik ini Buwas Martes. Ato sining mapatrol la unit reporters in action nga nagpangalagad karong gabi. Action Rofo Diita alias Alagit-it. Action Roger Gutiv. Action John Diaz. Back-to-back action Papang Nixon Tahom. Ato kapiloto sa Patrol 2. News Center Action Andy Pensor. Technical Partner Studio A. Broadcast Engineer Henry Pulgar. Backup Security Guard Tugunong Banwa. Back-to-back ay Security Guard Campaner. With IT expert Christian James Benares. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong Silad Sang Bago. Broadcast Engineer Edward Balico. Back-to-back ay Security Guard Rene Cordova. Sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong. Ang iwalagat ng Korman Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling Adios amigos. Hasta la vista. Ayaw makalipat atis pagtulog magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kakwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,